Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas, alas 4:59 in Action Radio Philippines Standard Time. Salawat, good afternoon. Yari kita sa Abril 7 tuig 2022. Number 7. Amaning code number ni James Bond. Bantog nga karakter sa sikat nga pelikula. Lucky 7 ang adlaw subong. Pero kamusta yan kamo sa mga ka-aksyon namon? Nga nakatutok ng ilas sa nga palabatinan sa siring estasyonan. Nangin laki manayhan ang inyo sa nga webes nga adlaw. May buinas ka grasya kamo bala nga naagom. Kayuhan sa inyo sa nga mga pagpakabuhi. O kung basi kon ka di malasan blaw, kabi pag hindi lang. Maya tatlong tulog na lamang ang nabilin, magapabalandong na ang kalabanan. Tangod magasugod na ang ginatawag nga Semana Santa. Ang pito kadlaw nga makabig nga balaan, dapat mamalandong gid ang tanan. Ang maabot nga Domingo, April 10, ginatawag sa English nga Palm Sunday of the Passion of the Lord. Sa Tagalog, Linggo ng Palaspas. Sa aton pa nga mga Bisaya, akon Ilonggo, ang Domingo de Ramos. Pag-sundan na sang Lunes, hasta Biyernes Santo, pagkadto sa Sabado di Gloria. Ang inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hinabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sa bansang balita lokal, nano ini. May isa ka ginakumpirmar kita nga balita nga isa ka lugar dali sa Negros Occidental. Naga-suprar subong sang baha. Grabe, gurong ulan dito sila sa ning area ho. Ang gina-check naton mga ka-aksyon ng isa ka resource person naton. Adra sa may lugar, sakop inigapon sang Negros Occidental. Alang kay medyo malayo-layo siguro ang namtangan niya bla, pero tinguan nato na. Nung naka-istoryahan na kami bagong lamang sa communication, porque kadulat-dulat yung sining communication, siguro arasa sa bababawang area, nag sa malayo-layo nga lugar. Akong parmahon ta magka-aksyon kung ano katulad ng balita na mayara sang nagaluntad sa mga baha. Hindi man makakilibot, kaya manti mayara kita sang ginapaabot na lain ng panahon subong bagod sang LPA. Ang Bagyo plus LPA saling sa pag-asa amo ni ang nagapaulan sa pila ka mga lugar na rin sa pungsod Pilipinas kag nagapaulan sa Semana Santa. Iban pag-isa nga balita, bypass operations na naman. Makin mo, kapinto nga sa milyon ka pesos na naman ho. Nga balor sang suspected sabo na recover. Sa ato sa motoridad sa ginbatayan nga buy-bust operation dali sa may sudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Last may nagtimbre man diri sa aton ang kainasang udto may ara sang kainasang udto may ara sang shooting incident ka nagluntad. May ara sang nagasakay nga mga persona sa pribadong nga salakyan. Amo ning taga-luthang mga ka-aksyon. Kumaliggan ban prote way sang simana diri sa Bacolod nga way sang kaso mo sang pagpangluthang mga ka-aksyon. Grabe ang ilas ang salakyan sa mga taga-luthang. Simple man lang. Duwa ka mga salakyan mo. Hindi lawg-lawg nga kaso ni. Ford Everest ang isa, Toyota Vios ang isa. Nagluntad sa isa ka subdivision kay nasang udto lang. Dire sa maya sunod sa Bacolod di Balaon tari. Ibalon ta ini nga balita mga ka-aksyon, so standby ka ba na?
Samtang tatlo ka mga banwa kag isa ka syudad sa Negros Occidental. Dawhasang sa isda nga nagapula-pula. Mapula ang sitwasyon. Mapula-pulang bayhon. Red category ginatumod dali Sabi nyo ano ha. Isa sa tatlo ka mga kategorya sa election hotspot list. Ang pula kategorya ti siling sa Philippine Army. Red category Candone Calatrava, Moises Padilla. Kag ang surad naman yung surad sang Escalante. Red amo na sang pinakamataas nga kategorya Ang nubo-nubo gawa amo ang yellow, ang pinakamanubo naman amo ang orange. Ikon pula, ini nga mga lugar ang mayara sang presensya sang NPA o kon New People's Army. May ginabantayan ang posible extortion. Kag pagluntad sang kinagamo kon kalakasan. Kag may ara sang history sa away angos sa politika. Karong siling sa army, ini man tanto makaalarma ang sitwasyon sa siling mga lugar. Bangod wala pa naman sa malain nga natabo. Hindi ta napagulaton nga may malain nga matabo. Amo di gani nga hambal sa army, mas maayo nga temprano pa nga daan, may plano nga naplastar na para mapunggan ang mahimo matabo nga insidente. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa bahin sa nga balita nasyonal, ari na naman. Bag-o na naman nga ayuda halin sa gobyerno. Ano? May bag-o naman nga ayuda halin sa ato sa nga gobyerno. What? Atensyon sa mga tricycle drivers kag operators. Sa mga nagamaniyo sa tricycle ops, pondo anay, dulog anay kung may balakamo sa pasahero. Pero kung may pasahero hindi magdulog, basikon guripaton ka. Basikon gigan ka. Sige lang. Monitor lang. May mga tricycle drivers katayang may ara sang monitor mo. May radyo nga dala. Ay iban may earphone, monitor doon sa akso radyo bakulod. Ari ang balita para sa inyo. Grasya kag kaayuhan. Wow! Grasya na kaayuhan pa. Ang DILG sa mga Thursday, mayara sang pahibalo sa inyo na may kapin 1.2 milyones na mga tricycle drivers. Kung sa lingon, kung magdalagan gali ka bilang nominee sa party list mga ka-aksyon nga ang gina-represent mong marginalized sector, mga tricycle drivers, kung first nominee ka, kag kung magboto sa imo tanan, ginadala nga party list, ang mga botante may 1.2 ka nagali nga boto. May nestorya ko nga nominee sa isa ka party list nga grupo mo nga nagapapili sa buong eleksyon. Sa Action Marlon, kinahanglan mo ang 1 million up para makasunod ang first nominee. Di kung mayaragid man sa mga party list group o kung groups nga ang ginatiglawas marginalized sector sa mga tricycle driver, kag kung magboto tanan nga mga tricycle drivers 1.2 leo daog ng first nominee. Kag kung basi sobra pagid sa 1.2, maglabot pagid lapit 2 million. Basi kung ang second nominee makasunod man, magakuha man sa isa ka pulungkuan dara sa may kongreso. Grabe, galing kay kun isa sa haon tagid be. Iron tagid be ang ngalan sa mga party list groups nga nagapapili sa mga eleksyon. Ang iban ba daw hindi maintindihan. Sa ngalan pa lang daw hindi maintindihan. May nominee nga nagapapili asa na silinda na nasugid sa akon. Asa Action Marlon ang nagapapili sa bong nga party list groups. Ang kanabuon lapit 200 silak bilog ni. Why gani lapit-lapit lang 20% na da sa ila ang nagarepresentar sang matutuod nga marginalized sector. May nagapapili, may nominee gani da nga may nominee da gani nga hindi gani kakilala sang arado. Paano masabi?
Hindi kakilala sang arado nga ginatawag, pero ang ginarepresentahan niya nga marginalized sector, grupo sang mga mangunguma. Mangkuton mo ka ng arado, hindi sa kaintindi, hindi kilala ko doon ng arado. Mangkuton mo pag inisagaro ko na ng halo, guro, makatululo yan mo. Ay banda nag-representar man sang security guard, parang ilang nomine. May gani ka, agi uyat sang bisan batuta. Balikan taning balita, maka-aksyon 1.2 million ka mga tricycle drivers pati operators ang pwede nga ilakip nga makabaton sang fuel subsidies. Okay man na taning balita ni, okay giniya kay dapat buligan tagin man. Ining mga gakinanglan sa bulig sa bunga panahon. Galing kay abi ko kon piho na may pag-alang-alang paglini. Pwede kag posible mo silingon, hindi pa ni penal, hindi pa ni sure nga madayon, wala pa sang kasiguraduhan kung madayon o kung hindi. Man sa press conference mga ka-aksyon, hinambal niya DILG Secretary Anyo nga ang ila sa nga departamento mo ning ginmanduan, ginhatagan sang task nga manduan, magmando man sa mga local government units o kung LGUs na maghimo sa listahan sa ngalan sa mga tricycle drivers kag operators. Ari naman o listahan na naman. Ipaagin na naman sa kamot sa LGU. Payo lang kuntani ko ng kamot sang ara sa LGU. Hining, tinlo, kag hindi kawkawan. Pero ang kamot gani sa ara sa LGU, garas-garas na, pilit-pilit pa. Laban-laban gid nga ang listahan sa mga benepisyaryo. Hilot-hiloton kag dulod-doktoran naman na. Bisan hindi tricycle drivers, bisan hindi operators. Ilistahan nila na bagod una bes paryente kaalyado, kilala o kun barkada. Mangin masibod na naman ni daw. Nga senaryo daw. Sabi na nga subong nagaindakal nga daan ang kinampanya na kabantayan na yo sa mga kandidato ho. Pati ila sa mga supporters, sunod na nga rinambol na, kag daw nagadinok lanay na gani. Sudlan sang saning ayuda ni, bihugid nga may ara sa kospokos sa mga matabo ni. Ulanon na naman daw sa mga yamo ang reklamo daw. Saan bantayan nyo? Ang proseso sinisuro sa DILG, kung madayon ining fuel subsidy, ang listahan ni sumiter sa LTFRB, ang LTFRB, amo naman ang managtag sang cash aid o cash bot silingon kwarta ni, no? Kwartang ihatag sa mga beneficiaries. Kung madayon san o sugdan ang papanagtag. Amo nang gidurat sa papati subong ng mga tricycle drivers ang sabat galing da way pa mabalan. Kay silang sa DILG ang pagsumiter sa ngalan ang subong ongoing process. Balikan ta balang senaryo nga sa nagligad nga bulan lamang sa Marso. Dumdum kamo ang LTFRB nakasugod na to panagtag sang tumataginting na 6,500 nga fuel subsidies, di ba? 337,000 ka mga qualified POV drivers man kag operators ang natagan nila para makabulig-bulig sa huol nga gintuga. Sang hindi magwanta ka na hindi gaya maintindihan na nga pagsaka sa presyo sang petrolyo na ginaangot sa Ukraine-Russia nga konflikto. Ang subsidy makuha sa cash cards, agi sa cash cards nga ginisyo sang Land Bank of the Philippines. Man gobyerno mo, ang Land Bank of the Philippines, amo ng bangko sa gobyerno. Pwede man na mausar inang cash card sa mga accredited fuel stations. Di 6,500, awat pa naman na, makasapin-sapin ginasgutom, kag kapigaduhon. Kung maayo kag makinot ka lang sa pagastos rin, pwede ka na ni makabakal bisan tunga lang sa sako nga bugas. May ara papaaman nga sardinas, may noodles, paano pa naman? May bilin ka pa inog preparar sa masunod nga bulan. Pwede gani nga ibayad sa bill sang kuryente o kung bill sang tubig.
Basta hindi lang pag-intrahi sa tinarso kag tinarsa. Hindi gid pag-itaya sa madyong, sa tungits, o kon pati sa isabong ginatawag, kag hindi gid pagsundon. Ang ginhimo sadtong isa ka babaye nga nakakuha sang kwarta paagi sa 4P sa ginatawag, igo murahon. Nagsunod saya sa beauty parlor. Kag nagpa-reband. Pero nagapakilala pigado, pagbaton sang kwarta nga halin sa 4Ps, dayon kasunod sa beauty parlor ka nagpa-reband. Abilidad. Abilidad nga pwede lang matupungan pero hindi ya matupo. Malapawan mo? Sige. Tapos pa rebound. Dayon ya ka standby sa kilid sandalan mo. Kung sa piyak balayaman kag mamati sang chismis. Hanggang uli, numero 1 gali kamarites. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige! Sa saring abahin mga kaakso ni Balaon tabi, ano sitwasyon sa bangsang nga pila ka mga lugar na rin sa Bacolod City man? Pilis goon nga po nagatupa from time to time ang talithed na rin sa Bacolod City. Pero sa ato sa rin nga pagbalik karon standby ka mo partikular na sa mga Southern Negros. Tinguhan tayo nga malapot, no? Ato sa rin ma-interview na kadugay kung mangin maayon ng signal niya sa rin. Kung barbahon tang malita, makakson nga may damo nga lugar ko kamargayan. Adra sa may isa ka sunod, may Southern Negros. Taas ang tubig. Grabe kung ulan sila to, no? Pero malawon tayo dugay-dugay. Malawon taman ang sitwasyon sa trapiko dere sa sunod sa Bacolod. Okay, nasang udto nagpa Northern Negros man kita. Nakalabay kita sa may area. Asang flyover kaya nakayotin. Hindi man, wag man tanto nagtuga kaya nasa trapiko. Manageable kag okay gid kina. Ang daloy sang dalagan o kon sitwasyon dira sa dalan nga nasakpan nini sang dalang sang Lacson. Observation report sa patrol. Action Radio. Action dyan, kamusta ang Bacolod Subong? Please come in. Padayon sa gihapon Action Mar ang pag-ulan sa palibot ng surat ng sining matrion kung kaina medyo nagatuloy-triti lang nagumgum-guom subong yan nagtupa na gid ang ulan basta nga aton nga dalanon bisan diri sa may downtown area actually do nalibot na namon ali na kami sa southern portion sang Bacolod City kadto na kami sumag mansilingan kalabot kami takuling area pabalik na kami diri Metro Bacolod and as of this time action ari kami sa may downtown area mabatsagan ginaton nagaulan diri sa may southern and metro area. Pero hindi kita mo sa nakabaskog ang pag-ulan Action Mar, bot silingon ko naton nga makit-an sinidiri, basta lang ginang dalanon, pero ti dapat magalong yapon ang aton nga mga ka-action para sa proteksyon sa kagringon, payong, kapote, jacket, o kung kalo, man dira importante ina. Agol marikawan nato ng tangkaso, kung ang hilana, at blapi, delikado, gidini, sa iban especially kung medyo ina ang inyo naman nga immune system. Kung trapiko naman ang aton pagkabalaan, nag-build up na ang lakad sa trapiko magkaaksyon diri sa bahin sang dalan Libertad Extension sa tubang sa police station number 6 sa ningapon nakabig diri moderate heavy ang traffic situation tubtob sini nga matrion mga kaaksyon mabubugat na nga trapiko bagod man sa karamon sa masalakyan na sa Libertad nga pa sa area sang barangay Mansilingan amo ni nagaginutok sini ngapon pila imos lakyan nga perteo do tren subong nga mga trion mga kaaksyon may nakitaan kita diri do may traffic enforcer nga nagatag sa direktiba pero yung volume sa salakyan sa giguro ka balaligban pero tigil ka mo Andre nagalusot sa area sang Libertad Extension mabalubugat nga trapiko kung alin ka man sa Libertad sa east the same way mga kaaksyon
mga salakyan ngalin sa may Doña Juliana, bla, and then pabalik diri sa may Libertad nga area. Abiso ha, sa tuturan nga makaakson. Kung nalin ka diri sa Doña Juliana, kung sa may backup 6, makadto ka Libertad, hindi ka na pwede ka lusot along area sa Hernaes. Kaya diri ka ginmaribot yapon sa ginarirope na lang alagyan, amo ring alagyan ka bus before dra na nagarabay ka damaan sa mga salakyan. Ang teritoryo sa diri agud nga malikawan ang pagginutok sa mga salakyan sa area sa Hernaes pasulod gid sa proper sang Libertad makaakson. So dala ka mo na malusot, balik ka mo Lopisay na, then another left turn, pabalik diri sa may Libertad nga area, makaakson, di ba? Hindi mo sa long, hindi mo sa laba, gid nga distansya ang imo nga lakton o kunabi nga biyahion, kaya do prepreho lang yan gyapon na kaakson kung diri ka naglusot sa area sa Hernaes. Sinalagaling ya, kaya makitaan mo tiya mga sugat ng salakyan, at least lapad ang ilang agyan, na hindi na sila magproblema, dahil hindi na mag-agwanta pa, bangod sang mabugat nga lakat sang trapiko. Sa piyak nga bahin mga kaakson, diri kita naglusot sa area sang Mabini. Sa aton gimatag palamati, ara ka mo sa Lacson, bugat ang traffic kay labi na sa may San Sebastian, Lacson, Dampidra, kag pakato diri Lizares, Hernaes, Lacson. Ops, diri ka mo lusot to Libertad, Mabini, diretso nyo na makaakson, tabok ka mo diretso sa may Seneco, bla, Central Negros Electric Cooperative nga sa Latapan, so tabok sa diri makaakson, may intersection point, may traffic lights, dira. Pero at least bisan may traffic lights, gapundo ka kadali lang, hindi ka di madugayan, pila ka minutos, 1.5 guro, 1 minute and 30 second, makalampuwas, sinagyapo, di yun, and then pwede ka na makaakson ka, liko, diri pabalik sa Lacson nga area, pili ka lang, damo ka na pililian. Pwede ka na kalusot sa Gonzaga, pwede ka sa may Galo, or sa may Ramos, pwede ka man dra. Gamot mo Galo, pwede man makaakson. Kung 588 ka, para Burgos, Lacson ka, kundi dra ka na lang sa may Galo, Lacson, o kung sa may Galo, Mabini, Lusot, left turn ka, kanto ka din sa may Galo, Lacson, at least diretso na ang imong biyahe. Napot ka na lang din Burgos, Lacson, medyo mabulubugat man ang traffic o siningapo, nakabig din nga moderate heavy, ang traffic situation mga kaakson, tubtob man sining nga mga tinion. Nagapabilin sa gyapon, mabalumugat man ang trapiko sa palibot sa Plaza Publica. Sining hapon, magkabigdring nga moderate to heavy man. Abiso ha, please sa iba ni mga pasahero, hindi na ka mo da magpinasaway pa, hindi ka mo magsakay, bala sa tubang sang LCC, kiti ka ang traffic dala nakabuild up. Kung pwede lang pasaka, pasahero sa ulunan lang, lapit sa may ulunan sa San Sebastian Cathedral, o kung dala sa tabok sang Bakapuan, liguan na daya, kaya wala may nakadisplay ng mga malaligya, mo ng bazaar. No nga da naka-standby makaakson sa atubang San Sebastian, kung tabok sa San Sebastian Cathedral, para hindi dala mag-traffic kung hapon, nila binamo ni maulanon nga panahon, nagaginutok ang mga salakyan, dapat, maging responsable man ang mga pasahero nga magasakay sa mga dipasayang nga jeepney. Amo na nga gina-remind ka mo, subong nga panahon, preparar kag dalagi ka mo permis sa mga proteksyon sa kagalingon, payong importante mga kaakson, especially na kung papauli ka mo sinatag sa mga Bulayan. Dito gino sa mga eastern portion, subong, nagaligom gid ang Dulom, ang Galom, labi na sa nabukid ng portion na kaakson sa probinsya sa Negros Occidental. Update kita, presyo matapos ang rollback naging patigayin sa Martes, pinakabarato so far na kaakson nagyapon naghamboy diri 69 pesos and 71 centavos sa kadrito naman sang crudo. Mayari man diri nagrabot na kaakson 71 pesos and 7 centavos. 71 pesos kag 1 sentimos sa kada litro sang crudo. Ang pinakamahal so far nga nagrabot diri naman sa 77 pesos and 1 centavos. 77 pesos kag isa o kun 1 sentimo. Samtang sa gasolina, pinakabarato so far nag-amboy diri makaakson 67 pesos and 55 centavos. 67 pesos kag 55 sentimos. Mayari man diri nagalabot 68 pesos kag 30 sentimos. Pinakamahal so far nagalabot makaakson sa 72 pesos and 35 centavos sa kada litro sang gasolina. Observation report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sinagasaling sa tuturan ni mga kaakson sa ringkaman sa Pinas. Daboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat aksyon na dyan, ini nga bahin dala sa The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa